Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes sa 11 na bulan sang Oktobre tuig 2021. Mabagyuhon ang panahon. Anano ang mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Senador Bato de la Rosa, last minute choice kuno. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Sara Duterte, wala na. Hindi na magpapili presidente sumuman si Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-vice presidente. Porte nga bugal nga ginhatag ni Maria Lisa. Tagdaog sa 2021 Nobel Peace Prize ang Malacanang Tamimi. Man pinasakaan kaso si Maria Risa, tiyamak mumugal na ginatag ya, bilog nga kalibutan niya. Sa mga isyu lokal, siling ni Congressman Greg Sataya sa interview kahapon ni Action Boy Duran nga ang General Hospital kuno himuon nga mangin aksesable sa publiko. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36, wala ni gid sang kuwaon, gasala-sala sila kung sino ang mangin standard bearer ni Bungo. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, wala kami sang presidente, amo ina last minute. Ang choice nila nga padalaganon presidente si Senador Ronald Bato de la Rosa. Porte, no? Wala na. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi man si Inday Sara. Hindi naman ko maglagan Vice Presidente. Nabutang kami sa ital-ital. Ti isa sang ginhingagaw. Papaylon sang Certificate of Candidacy sa pagka-presidente, amo ini si Senador Bato de la Rosa. Last minute choice nga presidential candidate sang ruling PDP Laban. Na kuan gid napilitan gid si Bato, wala sa mahimo. Si Big Boss gid nagsiling dagan ka presidente. Amo na ni subong ang engkwentro sa magapapili presidente sa bilog nga pungsod Pilipinas. Basta promise ha, wala na substitution, wala na Sara, wala na Rodrigo sa palaabuton nga piniliay. Hindi man ta makasiling si Bato pigaw mo. Yung tawagan ni Bato kay Bakod, abilang taon ta. Ang abilidad ni Bato de la Rosa sa kampanyahanay sa pagka-presidente. Vice si Senador Bungo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini.
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44.
Nobel Peace Prize. Nabaton sang Pinay. Dapat naton initagaan pasidungog talagsa ka lang makakuha sini nga pagdayaw sa bugos nga kalibutan. Porte ini nga kadungganan kay Maria Risa. Amak mo nga na proklamar ikaw sang Norwegian Nobel Committee nga awardan ikaw sang 2021. Peace Prize kay Maria Risa. Ang upod ya si Dimitri Muratov balato. Dito taga Russia to. Editor to ya sa isa ka pamantalaan. Porte ini. Grabe nga bugal ini sa bilog nga kalibutan. Galing ti medyo tamimi ang Malacanang. Kahapon ginakuhaan reaksyon. Ano ang mahambal ninyo? Sining bugal nga ginhatag ni Maria Risa sa pungsod Pilipinas. Galing ti medyo wala sa mahambal tamimi ang Malacanang kay pinasakaan nila kaso si Maria Risa libel. Paano mo matunon ining Nobel Peace Prize nga ni? Ay hindi lahog-lahog ini. Porte ini. Pakigawayan mo ang kahilwayan sang media. Talagsa lang nga personalidad ang nakaangkon sini sa history sang bugos nga kalibutan. Ang Nobel Peace Prize ang nakabaton sini hindi lahog-lahog nga mga personalidad. Si Theodore Roosevelt sa 1906 sa pagpatunga sang katawayan sa tunga sang Japan kag Russia. Ang International Red Cross sang 1917 pa sa pagpaningwa nga atipanon ang mga samaron nga soldado kag prisoner of war. Porte grabe ini nga bugal nga ginhatag ni Maria Risa sa bilog nga pungsod Pilipinas. Congrats gid. Ang daw medyo hindi lang nalipay ang Malacanang bangod sang arangkada ni Maria Risa. Ang tanan-tanan nga mga kapalpakan, tanan-tanan nga kaymuan, gin-report, ang tanan-tanan nga nagkalamatay sa sa duga kag iban pa. Amuning ginwaragwag kag ginsulat ni Maria Risa. Kabangdanan nga ini siya ginpasakaan kasong libel. Karon niya ginkilala na sa bugos nga kalibutan. Amon ang Malacanang daw wala katikab sang yababa sang pamangkot anong masiling nyo sa kadungganan nga nahatag ni Maria. Wala gid medyo tamimi ang Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinay na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Action Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati. Action Radio Philippine Standard Time lasay 53 kahapon naga-monitor kita kay Action Boy Duran sa iya pagpakigangot kay Congressman Greg Gasataya. Ang topiko, Bacolod City General Hospital. Iniya pinaka-importante ini para sa siyudad sa Bacolod. Siling ni Congressman Greg, patukod malayo sa mga nagatilindog nagadaan nga hospital dire sa siyudad sa Bacolod. Pero ginpasiguro yaman aksesable niya sa publiko. Amuning ginpalayag kahapon sa kapihan sa aksyon. Ang isa sang ginalantaw naton, pananglitan matukod ini sa siyudad sa Bacolod, kadako-dako sini sang benepisyo nga mahatag sa taga Bacolod.
Kag pangabayon ta si Congressman Greg Gasataya nga kon may magsulod nga mga pasyente sagwa sa Bacolod sa probinsya kag Banwa batunon. Kag hindi pagtumbuyon. Hospital ini mo. Sa nagakinanglan sa pag-atipan kinanglan batunon naton. Kay manti may mga hospital man dire bangod sa politika matumbuyan pantaga syudad sa Bacolod. Sini niya wala lang kamo hospital da. Ang hospital sa Bacolod da hindi man na inyo. Pagkatapos kamo pa ng damo da pasyente daw hindi maayo pamatian bla. Nga kuntan ang hospital ya para sa tanan. Di maayo man niya. Kagamula nang ipangabay ta kay Congressman Greg Gasataya nga kung may mga bay sa iban nga Banwa, Sur, Norte, kag Sintal, tagaan ig Talupangod, kag Batunon, kag hindi pagtubuyon. Kay kalain pamatian mo daw hindi ko bla matulon nga pati ang ospital tumbuyon kay bangod sa politika, hindi maayong batasan mo. Ang ospital dapat tanan. Kung ano may kinahanglan kapag bulong batunon, for emergency batunon, hindi kay kung mag-abot ng politika ya, gamiton ng ospital, tumbuyon kay kuno, kalabanan ga sulod sa ospital, taga Bacolod. Di kabay pa matuman ini ni Congressman Greg Gasataya nga mapatindugan kita sa ospital para sa taga Bacolod, kag hindi lang taga Bacolod. Kung man nagakinanglan sa pag-atipan batunon, amo na iya ang ipangabay naton kay Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Babalik kami pagkatapos ini. Ang Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Di kay aksyon, Jan Diaz. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo